sa pagpatay sa isa ka babayi sa Sablogon, Pasay City na dakpan na sa kapulisan. Mapugso kang tanan naman sa negosyo at personal ng hiligutan ginimbestigaran na nga mga motibo sa krimen. Nakatutok Kim Salinas. Mabatian sa sininga CCTV footage ang ginapatian tatlo kalupok sang pusil nga nagkuha sang kabuhi sang 40 anyos nga kahira sa isa ka tiyangge sa barangay Sablogon, Pasay City kahapon. Makit-an niya matapos ang lupok, dali-dali nga nagbalagyo ang gunman gamit ang isa ka motorsiklo. Subong adlaw, nadakpan sang kapulisan ang sospetsado. Ginkilala ini kay alias King kag residente sang barangay Kabunga. Magluwas nga ginatudlo nga sospek sa pagpangluthang kahapon, may kaso man ini nga frustrated homicide. Suno kay Police Colonel Ronaldo Palomo, may eyewitness nga nakakilala sa gunman gani nangin mahapos ang pagdakop sa sospek. Actually, ang suspect gani nag-upod niya pa ang witness natin in one time sa isa ka pesta, kundi nag-upod sila sa pag-inom. And during that incident, na kitay sila, nagtulog kay sila, nakita niya gid, nakilala niya gid sa mataas. Apang suno kay Palomo, wala sang kaangtanan ang sospek sa biktima. Ginapaidalom na sang Pasay City Police sa tactical interrogation ng sospek, agud matumod ang mastermind sa krimen. Antes nadakpan ng sospek, ginasundan niya ang gulo sang kapulisan, amo ang negosyo kung personal nga hilikutanon. According sa mga tao na kilala siya, way man siya kontra, purely nag-attend lang man siya sa iyang store. Ginatanaw pa natin kung ano pa ang other circumstances sa likod sila. Madumduman nga nagpakuno-kuno pa nga magabagal ang gunman antes gintiro si alias Rose nga ginkamatay sang biktima. Kim Salinas, 1 Western Visayas.